Kini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong nga adlaw, September 16, 2025. Mayorya sa mga kongresista sa Negros Island region nagpirma sa manifesto of support para kay Congressman Romualdez. Congressman Albi Benitez nagapanindugan nga independent. Bulkan Kanlaon nagka-record sang 136 ka mga volcanic tectonic quakes. Lalaki nga nahulog sa balsa, bangkay na sang nasapuan. LPA susulod sa PAR, isa na kabagyo. Kag sa good vibes, mga residente sang gintugdan sa La Carlota, amat-amat na nga nagabangon. Kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, LPA sa sulod sang PAR, isa na kabagyo. As of 2 p.m., ang low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility sa 215 kilometers east sang Infanta, Quezon, ang isa ka bagyo kag gintawag nga Bagyo Mirasol. Ini ang LPA nga nagdevelop kaina lang sang kaagahon. Samtang ang isa pagid ka low pressure area sa Maya Oriental Mindoro ang hana na nga magwa sa PAR kag ginapaabot nga hindi na mangin isa ka bagyo sa masunod nga 24 oras bangod sang LPA kag Bagyo Mirasol. Dakong tsansa nga magadala ini sang ulan sa malapad nga porsyon sang Luzon kag Visayas. Kagabi nagpagwa sang La Nina alert ang Pag-asa. May 70% nga maporma ang La Nina. Buot silingon, makapaabot kita sa mas mabaskog nga mga ulan kag mas madamo nga bagyo sa katapusan sang sini nga tuig. Sa number 9, libre nga kapon sa mga ido kag kuring patigayunon sa Bacolod. May kapin sa 1,000 nga kasapatan ang target nga makapon sa Bacolod. Suno kay Dr. Jack Kabugwason, ang Assistant City Veterinarian sa Bacolod, nagapadayon ng libre nga kapon nga programa sang syudad. Dugang pa ni Kabugwason, buwas nga adlaw, yara sa Barangay Singkang Airport kag Villamonte ang City Vet para sa libre nga kapon kag ginapangabay niya ang partisipasyon sa mga pet owners sa sini nga mga lugar. Ini bilang preparasyon man sa isa ka dako nga event nga pagahiwaton sa October 1, 2025 halin las Huwebes ang aga tubtob las 6 ang gabi sa Robinson's Place, Bacolod. Bukas ini sa tanan nga pet owner sa syudad sa Bacolod kag gina-target nga makaserbisyo sa 150 tubtob 200 ka ido kag kuring sa amo nga adlaw. Suno pa sa iya, paagi sa Oktubre 1 nga event, malapot na nila ang ila annual target nga 1,000 ka kasapatan nga nabakunahan kag nakapon para sa 2025. Ang kapon nga programa nagatuyo nga makabulig sa population control, pagpaayos ng health condition sa mga kasapatan kag pagpabakod sang animal welfare sa syudad. Sa number 8, suguran ang pagpanagtag sang libre nga school supplies sa Bacolod sa buwas. Ipanagtag sa public school sa siyudad sa Bacolod ang libre nga mga school supplies. Ini ang ginpahayag ni Konsehal Al Espino. Suno sa iya, kahapon pa lang, nagsugod na ang pagdulong sa mga school supplies sa Activity Center sa Bacolod City National High School bilang preparasyon sa mas ginpasangkad nga distribusyon nga himuon buwas. Ginpabutyag pa ni Espino nga si Mayor Greg Gasataya mismo ang magapanguna kag maga-supervise sang aktibidad. Ginklaro man sang konsehal nga kabahin ini sang programa sa syudad nga nagatuyo nga mahatagan sang dugang nga suporta ang mga ginikanan kag estudyante sa pagatubang sang sini nga school year. Mayara sang 32 million pesos nga pondo ang gin-allocate sang lokal nga panguluhan para sa sini nga proyekto. As of yesterday, nagasugod na kita dulong sang school supplies dito sa Activity Center sa Bacolod City National High School.
And tomorrow, si Mayor Greg will personally supervise the distribution in all schools starting tomorrow. Sa number 7, masobra sa 200 ka mga wanted nga persona kag drug personality sa NIR na dakpan. Sa sulod sa isa ka semana, humalin Setyembre 8 tubtub 14, nakadakop ang kapulisan sa Negros Island Region sang 156 ka mga persona nga wanted sa nagkalain-lain nga kaso. Nalakip sa mga nadakpan ang mga 22 ka mga ginakabig nga most wanted persons. Sa kampanya Batok Iligal nga Droga, 90 ka mga drug personalities ang nagkaladakpan sa 66 ka mga operations sa Negros Occidental, Negros Oriental kag Siquijor. May masobra 8.6 million pesos nga shabu ang nakumpiskar sa sulod sa isa ka semana. Sa kampanya sa Loose Firearms, nakarecover ang kapulisan sa NIR sang 7 ka pusil nga wala sa nagakaigo nga lisensya. Samtang 20 ka mga persona ang ginaresto pangod sa pagpakigbahin sa illegal gambling. Sa number 6, masobra sa tunga sa milyon ka pesos nga balor sa illegal nga droga nakuha sa duha ka persona sa Bacolod. Isa ka teenager kag isa ka babayi ang nakuhaan sang 100 grams o kun 680,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu sa Bacolod City kaina sang aga. Ginpatigaan sa katapos ng City Drug Enforcement Unit ang buy-bust sa Pruklilang, Barangay Banago. Dakop ang subject sa buy-bust nga among 18 anyos nga si alias Chodolo. Kag ang iya upod nga si alias Veronica, 26 anyos, pareho nga residente sang Bacolod. Nakabaton sang impormasyon ang CDEU gikan sa confidential informant kag mga concerned citizens nga nagabaligya ang soltero sang illegal nga droga. Nagpatigayon sang surveillance ang otoridad agud i-validate ang report. Kag kainis ang aga, tigay nga nabaklan sang kosher buyer ang subject sa ginasuspetsuhan shabu. Pasakahan sila sang kaso nga paghupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Sa number 5, lalaki nga nahulog sa balsa, bangkay na sang masapuan. Nasapuan kagabi ang lawas ang 48 anyos nga lalaki nga nahulog sa balsa kag nalumos sa suba nga sakop sang Purok 9, Barangay Poblasyon sa Banos sang Kawayan sa Negros Occidental. Sa investigasyon sang Kawayan PNP, nagabaligya sang Kawayan ang biktima kag ang iya asawa. Masami nga ginahimo nga improvised balsa ang mga kawayan kag ginapaanod ini sa suba agud mahapos na lang nga i-transport. Lunes ang udto nagsakay sa improvised nga balsa ang biktima upod ang iya pakaisa kag tiyo. Ugaling tungod nga mabaskog ang daludo sa tubig, nahulog ang biktima. Ginsiling ni Lieutenant Colonel Lowell Garinganao, ang hepe ng Kawayan PNP, wala sang o kung wala madeparahan sang iyang mga kaupdanan nga nahulog na gali ang biktima kag sang pagbalikid nila, kawayan na lamang ang nagalutaw kag wala na ang biktima. Sunod sa asawa, hindi kabalo maglangoy ang iya bana. Ginpangita sa mga himata kag residente ang biktima apang sila ang napaslawan. Makaligad ang pulo ka oras sa bulig sang Kawayan Rescue Team, nakita ng bangkay mga alas 10:35 sang gabi sa idalom sang Taytay. Sa number 4, Mayor Greg Gasataya nagapaandang batok sa scam nga nagagamit sang iyang ngalan. Nagpagwas ang paandam sa publiko si Bacolod City Mayor Greg Gasataya angot sa scammer nga naggamit sang iyang ngalan.
Sunod kay Gasataya, ginpahibalo siya nga isa ka restaurant sa syudad sa Bacolod ang jutayan na langgit mabiktima sang scammer sang Lunes. Isa ka persona nga naggamit sang iyang ngalan kag nag-order sang pagkaon para kuno sa bisita sa syudad nga isa ka beauty queen. Dako man ang pagpasalamat sang alkalde bangod nagpakigaangot ang tag-iya sang restaurant sa Public Employment and Services Office o Peso. Sino pa kay Gasataya, iya na nga ginpalabot sa pamunuan sang BCPO ang among nga modus para sa nagakaigo nga investigasyon. Ini ang ikaduha na nga bes na gingamit ang iyang ngalan sa pagpanginto. Always check no kag siguraduhon gid palihog no kay di kita luyag nga may mga mabiktima mayroon to kay na kay gitawgan nga restaurant tagtawag diri gilayon sa mayor's office so muna gapa andam lang gid kami no nga palihog gid hindi gid magpadala-dala sa mga kaangay sini nga mga himuon nga nagagamit sa aton sini nga ngalan. Sa number 3, Negros Occidental Governor Eugenio Salacson kag 5th District Representative Emilio Dino Yulo ang nagbisita sa ginapatuman nga clearing operation sa Ipid Creek sa biyak na bato sa Banwa, Sangla, Castellana, Kaina. Nagapadayon sa karon ng clearing operation sa probinsya kag Sangla Castellana LGU sa nagbara nga waterways sa among nga lugar tuga sa mga volcanic materials. Wala labot sang ocular inspection upod kay La Castellana Mayor Añejo Nicor, sila nagsapul man upod sa kay Forester Philip Lechoncito, ang OIC Park Operations Superintendent sang Mount Canaon National Park. Sa interview sa media kay Congressman Yulo, iya ginsiling nga hindi ang kakulang sang heavy equipment sa lugar ang ilang nga ginalantaw problema, kundi ang mga nakuha nga mga volcanic material nga hindi masaylo bangod sa kada pag-ulan, ginabalik lamang ini sa lugar nga ginhawanan. Suno kay Yulo, magapadala sila sa report sa Environment Secretary Rafael Lotilla agud to matigayo na ang clearance nga ginapangayo nila para matugutan ang pagpagwa sa mga nakutkot o na-clear nga volcanic materials sa MKNP. Sa idalom sang layi, bangod na sakop ini sa protected area, wala ginatugutan ang pagpagwa sini. Magluwas na lamang nga may special permit nga igahatag. Susubong ang problema aton hindi heavy equipment. Ang aton may isa sa mga mayor na problema is that mag-scrape kita da. Pagtapos mo scrape, ipigat mo lang siya. Okay, hindi siya transport out of the Mount Canlaon National Park. So kakatabo ang imo nang gin-scrape, gin stock. Kung maulan, mabalik na siya sa dalan, mabalik na siya sa wherever is ang nadalman ng area, dalo na siya. So it again adds up to the problem. So that's why the only most viable solution amo na i-dredge siya and then i-transport out of the area para nga hindi na sa magbalik anay. Sa number 2 Bulkan Canlaon na nag-record sa 176 ka volcanic earthquake. Inibasa sa 24-hour observation sa September 16 nga advisory sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology nga damlag pa nag-abiso na sa increased activity sa bulkan. Ang sulfur dioxide flux yara sa 1,071 katonelada sa kada adlaw base sa September 15 nga record. 600 metros naman ang kataason sa plume. Ini ang may moderate nga emission kag padulong northwest ang iyang drift. Padayon ang ground deformation sa bulkan. Nagasige ang monitoring sa bulkan kasuhuman ang pahanumdum sa publiko nga may posibilidad sang steam-driven o phreatic eruption. Nagapabiling nga wala ginatugutan ang pagsulod sa 4-kilometer permanent danger zone kag ang paglupad sang amuman o kung anuman nga aircraft malapit sa bulkan. Volcanic tectonic earthquake. So lapit na siya sa volcano nga dira nga area. Ang 176, sir.
Yes, ma'am. Kag sa number 1, mayorya sa mga kongresista sa Negros Island Region ang naglagda sang Manifesto of Support para kay House Speaker Martin Romualdez. Sunod kay Negros Occidental 4th District Congressman Jeffrey Ferrer, 8 sa 11 ka mga mamalidha sa Negros Occidental, Oriental kag Siquijor ang naglagda. Si Negros Occidental 6th District Representative Mercedes Alvarez ang wala nakapirma bangod kinahanglan niya nga magpa-airport bangod sang family emergency. Pero iya ginpahayag ang suporta para sa kay Romualdez. Si Bacolod Lone District Congressman Alfredo Abelardo Benitez nga independent kag iya nga anak nga si 3rd District Congressman Javier Miguel Benitez ang wala naglagda sa manifesto. Nakasaad sa manifesto nga kumbinsido sila nga si Speaker Romualdez ang tigayon makahatag sang stability kag liderato nga kinahanglan aguto tigayon nga mabaton sang NIR ang matutuod nga benepisyo nga nagalakip sa patag sang infrastructure, mas mabakod nga local governance kag mga kahigayunan sa tagsa ka komunidad sa duha ka isla. Ini sa tunga sang panawagan nga nagagwa sa pila ka sektor, lagipan mismo gikan sa pila ka katapos ang Kongreso nga ilisan si Romualdez bangod sa kontrobersiya sa budget kag mga ginakwestiyon nga proyekto. Suno kay Representative Emilio Dino Yulo sa 5th District sang Negros Occidental nga isa sa mga naglagda sang Manifesto of Support, dako ang nabulig ni Speaker Romualdez sa iyang distrito labi na sang maigo ini sang kalamidad. Kaangay sang pagbaha kag sang maglupok ang bulkan kanlaon. Kung may pagkambyo man sa liderato, dapat ini mangin collective stance ang katapos ng House, suno kay Yulo. Si Congressman Javi nagsiling nga nagapabilin siya sa majority sa pagbugas ng Kongreso, nagbuto siya kay Romualdez. Sa isa ka press conference nga ginpatigayon sunod sa iya, ginhambal nga battlefield ang Negros bangod may posibilidad nga mangin House Speaker si Congressman Albi. Pero sunod kay Javi, wala man gani nakapahayag si Congressman Albi nga siya ang magapapili bilang Speaker. Sa pahayag ginpagwa ni Congressman Albi, yagin siling nga nagapabilin siya sa position nga hindi magsuporta kay Romualdez. Ang padayon nga pagsuporta sa iya sunod kay Albi kasubong lamang sang pag-condone kag pag-protect kay Romualdez nga kung tulukon nagapabilin nga unresolved ang mga issues kaangay na lamang sang ghost projects kag questionable nga mga budget insertion. Nahangpan man ni Congressman Albi ang panindugan sang kaupod nga mga kongresista, pero para sa iya nga bahin ginapagkamaayo niya ang pag-uphold sa integrity kag accountability sa Kongreso. Sang Friday ni, so Monday lang yun pagwa ti Friday to Friday afternoon ha. So nakita naman ni Speaker ang support. Well, On our side, no, nagtama naton kung ano ang ginhatag nga suporta sa ni Speaker, no, particularly sa tinion nga may kinahanglanon na ikalima nga distrito. So rightful lang nga ako magpakita man sa suporta sa iya. Well, you understand where they're coming from. It's because they also want to protect their interests, whatever that may be. Sa Good Vibes, amat-amat nga nagabangon ang mga pumuluyo sa sitio Gintugdan sa Barangay Araal sa La Carlota City matapos makabalik sa ilang puluyan sa nagligad nga bulan. May report si Romeo Sobaldo. Nag-init na sang tubig para sa mga magapangapi si Yanyan Langgote. Naka-display na ang iyang mga banana kag kamote Q, kag nagprito na siya sang ukoy nga himo sa bisol. Bisan Martes nga adlaw kuno abi. May mga turista nga nagainabot diri sa may Gintubdan. Napangitaan niya man pamaagi nga mapuno liwat ang iyang nga tiyanggi. Balik gid sila kuno sa uno humalin sang pagbalik diri nila sa ilang nga balay sang August 14.
Walo man sila kabunan nga nagtiniro sa evacuation center. Bag-una ang ilang nga atop. Hindi ko mapuslan ang daan nila nga sin kay napuno sang buslot tugas ang asupre nga ginbugas ang bulkan kanlaon. Tugod gid kami. Like anong pangliwat? Ang Atop. sin gid atop gid. Atop gid? Balay kay wasakit kami. Guba gid siya? Hindi mapuslan. Hindi gid pudpud gid siya. So nagsugod liwat. Nagsugod kami sa puno. Magasto. Magasto pero matamat lang eh. Oo. Sa tupad niya nga kalanaan kag Tiangge, iya naman sa iya pakaisa nga si Leonie Solomon. Si Leonie wala pa ibakal sang sin. Ang iya nga mga long span nga atop may mga tuktok pa kag nagkalaamat-amat dugmok. Para hindi magtulo ang ulan, ginbutangan niya lang anis ang trapal ang ibabaw sang atop. Mama siya, Stina. Ay, bandog mo siya. Ha? Ay, bandog mo siya. Ay, wala ko daw. Sa sulfur. Hindi siya makasurvive sa sulfur no kay. Init siya. Pan siya. Then, magtinerb la. Oo. Siya makatuktok kong siya. Pero kinobra, so ilang provide lang anay. Trapal eh. Budaan trapal. Kaya ko bakal si mahal-mahal. Iway mo kami, way mo kami siling kwarta. Kita po pinakabulan la. Kahit kabuyan. Almost 8 months. 8 months, no? Way kabuyan, way negosyo. Nalipay sila kay amat-amat na nga nagabalik ang turista sa Gintubdan. Ang spring water nga palaliguan amo ang ginadag sa ilabi na kun weekend. Duha pa lang kuno ka mga busay ang ginabuksan sa publiko. Pero bisan limitado, may mga nagalagaw na diri sa ilang lugar ilabi na kun weekends. Dako na ini nga bulig sa ila para ma-income. Kag subon ka ba ako kada ang turista ga balik na gid man di sa Gintubdan. Damo nagakadto. Damo na gid nga parigo sa amin. Sabado Domingo ya, sang senyo, kamusta? May araman gali tungod sa Chimpo. Kay tig-ululan na naman. Tig-ulan na. Medyo ka limitado. Usually weekends ka mo makabay-baway. Saturday, Sunday. Damo tao. Saturday, Sunday. Di ka sinaka naman sa waterfall sa Busay? Sa waterfalls, dua pa lang ka. Mayor kag abagamong na. Okay. Pero may mga kanto na. May pa Clear. dalan, trail. Pero damo tao ang spring gid ya. Spring. Subo nga masako na naman ang pagtayog sa bulkan. Ginapangamuyo na lang nila nga hindi lang tani maglupok liwat ang kanlaon kay naga-amat-amat pa lang sila sa pagbangon. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Of course, good afternoon man kay Miss Mirna Garrido Clavel watching from Mayao, kay Maria Fe Panaca Barredo, would be ng Digicast Negros. Good afternoon sa inyo. Karamayato ang top 10 stories of the day tutugwas. Ako si Barbara Mihalis Mike.